sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Kamusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati? Ari naman ang inyo kubus nga alagad Tita Wilma nga magalingaw sa inyo sa Martes nga edisyon sa This Is My Life, Enero 26, tuig 2021. Pagpangamusta kon bala nakatig-ab na kamo sa inyo paniyaga kaging saluhan dara, no? Okay lang. Yes daw, maayad-ayad iyang aton sa ni adlaw karon nga Martes. Tungod nga masanag ang aton kalibutan. Tungod ara si Haring Adlaw. Pero sa sini nga mga tinion aton mabatyagan ang tagi ang tagiti isang iya kainiton. Gani ha, sa aton mandara, mga kauturan, ilabi na sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalagad sa sininga hapon, hinay-hinay sa gihapon. Ang aton mga senior citizen, although nga hindi gihapon kita makagwa dira mga 65 years old and above, bisan magwa ka muda sa inyo lagwarta, tuman kainit, nagatagiti, relax lang anay, ha? Kinahanglan hydrated ang atong sinilawas, gani inom dugay-dugay tubig. Kinahanglan lang gid ilabi na kung ikaw ang hypertensive, nagkaon ka utan sang udto kun wala sa may panyaga ka, may utan ka o kun wala. Well, anyway, sa ato naman mga kabataan, do kay nami mantutani sang aton mga ginpanghatag nga mga impormasyon sa mga nagliligad nga adlaw tubtob kahapon, pero no choice kita sa desisyon sang aton presidente sang pungsod ina para man sa aton safety kun nga hibaluon naton ina sa pila ka mga updates nga aton manidulong sa inyo karon nga hapon. Mo nagkubyal ang mga kabataan nga yes magkagwa lagaw-lagaw. Pero relax lang mga anak, ha? Okay? Kag, syempre, halalungan ginman. Kay daw, do ara, no? Ara. Pero pasalamat kita diriya sa Dakbanuas ng Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. That's why nga sa gihapon hindi kita maguntat sa pagpahinumdum sa inyo sa pagsunod sa mga health protocols. Kinahanglan lang gid, na ikaw karon lang. Na kinahanglan sundon kag padayunon tagid ang paghalong para man sa aton sa safety, na
kinahanglan himuon ginaton ina mga anak. Kay tungod ining UK variant nga ini, ari na sa Pilipinas kag kadamo na sang infected. Gani hinay-hinay gid kita. Kag himuon tagid ang makapaayo para sa aton Lord. Ara gid na. Kag yes, ara pagid ang aton sini ahensya sang ikaayong lawas ang Department of Health na ang nahanungod nibala sa mga public transportation, ano mga pagsulundan da ginahimo bala ina o kung wala abi pamatian tama na Tita Wilma karon kung ano ang kaundensi na kag plus pagid ang sulat man nga pagabasahon ni Tita Wilma karon iya nga hapon. Ang pilaman ka mga updates sa COVID-19 diri sa iton sa mismo sa Dakbanwa sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental bugos nga Western Visayas Region kag bugos nga Pilipinas and of course sa bilog nga kalibutan. Isa man kasulat ang talupang do ni Tita We karon nga hapon na di na to kay ina nga printer halin sa iton messenger na gugma sa itong sa mga kabataan, ga problema gid siya sa iya sini crush nga siling niya daw true love nagida nga ako na batyagan pero no pansin anuman ay baluon naton ina karon kag syempre para sa iton FYI segment sa karon nga hapon mamangkot si Tita Wilma, nagapangaluwi kamo sa inyo dulunggan, nagapangawhi na pangaluwi, man imo tawe. Nagapangawhi kamo sa inyo dulunggan. Ano ginagamit nyo? Posporo, palito. Hindi bala may ara man ang mga baligya nga ining kawayan nga ginform nila nga para hindi sakit ikawhi sa dulunggan para sa inyo mga tutuli, no, sorry sa mga nagakaon dara. Pero ang pamangkot lang gini Tita Wilma, ano bala ang nagakadapat sa pagtinlo sang aton dulunggan para malimpyuhan naton kag makuha naton dira ang tutuli, ang earwax nga para hindi ka magbungol-bungol, ano ka magpanghawi adlaw-adlaw. Pila ka beses sa isa ka semana hibaluon naton ina karon. Kag syempre naman ang ginahulat ninyong horoscope tag sa iya kahapon. No? Kung anong aton horoscope, karon naman nga adlaw. Pagi sa inyo tag sa zodiac sign and of course nga aton mga lucky numbers and lucky color for the day. Relax lang ka mo dira. Syempre, ginahambal ni Tita Wilma ang aton paghatag sa inyo sa horoscope kalingawan talang na iya sa adlaw-adlaw may naton. Nga pag sinalayo. Nga sa diin maliton may naton bala ang mga ginadala naton dira sa aton dughan nga kabugat kakagamus ang aton paminsaron nga makayuhom ka man o kung makalangho ka man o kung makapasampok man sang kilay mo. Gani relax ka mo sa siniiya nga hapon tubtubtak na alas 3 kita nga mag-updinay dira sa inyo mga lilisuan sang inyo mga radyo. 684 kilohertz kita nga mag-updinay. Samtang nagahilay-hilay kag nagakambod ang imo sini duha ka batiis nga nagapatong dira sa diban o kung sa imo man tumba-tumba mga senior citizen nga ini abi ninyo gina-imagine ta kamo every afternoon kung paano kamo magupod kay Tita Wilma diri iya sa This Is My Life. Syempre nga iton man dira mga kabataan, mga tita and titos, ang mga salaligan sa sulod sa balay nga nagupod kay Tita Wilma every afternoon. Hi and hello sa inyo. Sa mga nagupod man sa iton sa FB Live, salamat man sa inyo padayon nga pagupod sa dala na dira inyo man pag-view, pag-like, kag pag-share sang amon sini mga updated nga mga balita adlaw-adlaw. Siyempre, ara dira makitaan man ninyo. Kag makitaan nyo pagin ang mga matipon, kag natipon nga mga balita sang DYEZ, Action Radio Bacolod News Center sa amon sa ni website. Pwede man kita dira ika-updanay kay nga may transistor radio dira i-click nyo, updanay mabatian nyo man gyapon sa Tita We. Kag dira mabasahay ng tanan nga mga natipon nga mga balita 24/7 sang Action Radio Bacolod News Center.
Kag pwede pagid kita ka opdanay via YouTube, di ba Tita Wilma? Yes, sa YouTube ka opdanay kita. Search nyo lang ang Action Radio Bacolod na makita nyo da ang live na live. Pero syempre sa siningabahin katuay na tun anay ang aton mahatag sa inyo sa sininga hapon. Sa dalagan anay sang aton panahon, Tita Wilma, na sa dalagan sang aton panahon, halin sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Ang nag-aapekto sa karon sa eastern section sang northern kag central Luzon, amo iya ang tail end sang frontal system o kung ining shear line, samtang ang northeast monsoon o kung ang amihan naman nag-aapekto sa iban pagid nga bahin sang northern kag central Luzon. Kag sa forecast sang pag-asa ang Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal kag Quezon ang may magaluumon nga kalangitan, may mga laptan-laptaman nga mga pag-ulan kag pagpanaguob ina tungod sang tail end sang frontal system na kag may mga pagbaha man sa pila ka mga lugar sa nahinambitan iyang lugar dito, no? Kag may posibilidad man nga mag-experience siya sang landslides tungod sang kasarangan kag kasarangan nga may mabaskog nga pagtupa sang ulan. Samtang sa bahin naman sang Apayao, sa Kalinga, kag iban nga bahin sang Cagayan Valley, magaluumon na ng ilang kalangitan nga may mga pag-ulan-ulan tungod sang northeast monsoon na kag sa Ilocos Region kag iban pagid nga bahin sang Cordillera Administrative Region kag Central Luzon may pagulugalom ang kalangitan. Tubtob magalumon nga may panalagsa nga pagpanalithi tungod sa northeast monsoon. Kag ang bugos naman Visayas, diri sa aton sa Visayas, Mindanao, kalakip na Occidental Mindoro kag Palawan, Calayan Islands, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob tungod sa localized thunderstorms. Mahuyang naman tubtob kasarangan nga dapya sang hangin halin sa amin na sidlangan ang mabatyagan naton diri sa bugos iya nga Visayas. Subong man sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ng Kalayaan Islands. Ang aton baybayon maghanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang mga balod. Ang temperatura nga ito mabatyagan baw matugnaw gin man kun kaagahon. Tubtob kay na mga alas 6, di ba? Mabatyagan naton ang katugnaw tubtob mga alas 7 hasta nga nagdasilak si Haring Adlaw. But anyway, ang temperatura nga ito nabatyagan diri sa Dakbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, 24 halin sa 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Sa siniiya nga tion nga nagatagiti ang silak sang adlaw 31 degrees Celsius gidya makita na iton na ang temperatura nga aton sa mabatyagan. Kag si Haring Adlaw nagbutlag alas 6:12 kaina sang aga. Tinagayuhuman ang mga tanom sa mga plantita kag mga plantitos kay nakita sang aton mga tanom iya ang silak sang adlaw. Kay nagbutlag si Haring Adlaw ti syempre may chlorophyll basta aga panami na, di ba? Panami sa inyo sini mga tanom. Pero si Haring Adlaw magatunod naman karon alas 5:50 sang hapon. Alauna 38 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, ang wala pagid naton lubos na lampuwasan, no? Nga dalagan sang pandemic ang COVID-19, na dali gid lang kay mahatag si Tita Wilma iya sang update, no? Sang COVID-19 diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Kag yes, may bag-o, na? May bag-o nga nagdugang 6 ka mga kaso. Nagdugang subong ang Dakbanwa sang Bacolod ang may kaso sang coronavirus nga 5,714. Kag ang probinsya sang Negros Occidental wala sang may nagdugang, nagapabilin sa 6,587. Ang Western Visayas, Tita We, no? Ang bugos naton nga rehiyon, Western Visayas, may 58 nga total nga bag-o nga mga kaso.
Nagdugang ina kag ang aton kabugusan diri sa Western Visayas 22,762 ka mga kasos ng coronavirus. Sa sina nga kadamuon ang aktibo ara sa 948. Ang mga naka-recover o kung mga nag-alalayo sa siniiya nga virus nagdugang sang Justice 7, may ara kita subong nga kabugusan nga mga nag-alalayo sa 21,079. Pero may isa nga nagdugang sa kadamuon sa nagkalamatay kung ginbawian sa kabuhi tungod sa sini nga virus. Kag ang aton record sa Western Visayas sa karon ara sa 693. Kag base naman sa record sa Department of Health sa national naton, ang Pilipinas sa karon may ara 514,996 ka kasos ng COVID-19. Ang mga naka-recover dira 475,422. Kag ang ginbawian sang kabuhi naglabot na sa 10,292. Kag sa bugos naman nga kalibutan sa karon titawe, ara nagyed no? Nagdako nagyed. Halin sa nagkalain-lain nga mga pungsod sa bugos nga kalibutan base sa records ng World Health Organization, may record ang aton sa ni WHO nga 100,280,265. Kag ang mga nag-alalayo dira 72,700 or 72,289,000 tawe 72,289,211 ang nag-alalayo. Pero ang nagkalamatay tungod sining coronavirus 2,149,387. Ina ang aton updated nga record nahanungod sining coronavirus disease sa bilog nga kalibutan sa bugos nga Pilipinas kag syempre Tita Wilma diri man sa aton sa Dakbanwa sang Bacolod kag probinsya. So kadtuan na nato ang pilaman ka mga updates nga aton sini nakuha kag aton man ipalabot sa inyo na syempre amo to bala na mention ni Tito Wilma sa nga mga nagliligad nga adlaw, di ba? Nami na to kay do nalipay ang aton nga mga kabataan nga pwede na makagwa sa balay. Pero paagi man sa pagpamulong-pulong sa aton presidente kagabi, ginbawi iyan niya, no? Ang presidente naton nga si Rodrigo Roa Duterte. Ginbawi niya ang desisyon nga ginpagwa sang Interagency Task Force for the Emerging Management of Infectious Disease, ining IATF, nga pahalug-halugan ang AIDS restrictions sa mga lugar nga ara sa idalom sang MGCQ or Modified General Community Quarantine, nga kinahanglan sa gihapon magpabilin ang mga kabataan nga nag-edad 10 tubtub 14 anyo sa sulod sang mga sang ila sini mga balay tungod sa paandam sining bag-o nga variant, ining UK variant sang COVID-19 sa pungsod, kay may kaso na, di ba? Ang hambal sang aton presidente, sila niya, you just return to your home for now. Balik ka mo sa inyo mga puluyan. Ang mga may edad na, the older ones, kabudlay nga daan suno sa inyo, suno iya sa presidente sa inyo i-manage. Sila niya, the older ones are hard to manage. Sila niya, but those 10, 11, and 12 years old, pwede sila iya nga magpabilin sa balay. Kay nga, paatubangon lang sila sa telebisyon the whole day, okay na para sa iya.
sa ila no sa mga kabataan o kung malingaw sila sang ila sa ni mga gadgets. Siling sang presidente, I am sorry. Siling niya, mine is just a precaution. No? Inapaghalong langgid. Siling niya, nabala ka siya tungod ang bagong strain nagaigo sa mga kabataan. Siling niya, mine is just a precaution. I am afraid because the new strain strikes the young children. Kaghambal pagid ni Duterte para masiguro na just to be sure and in our desire to protect our people para nga makasiguro kagang siyempre ilahan dumaproteksyonan ang pumuluyong Pilipinhon siling niya I am constrained to reimpose the 10 to 14 restrictions. So sorry mga anak. Hindi gihapon ka mo makapagusto sa pagwa. Yan at this time hindi ining tion. Kinahanglan mga ginikanan na magsakripisyo gid para sa kabataan. Kinahanglan limitahan gid ang hulag sa mga kabataan kay sila ang mas vulnerable sa sining bag-o nga variant ining UK variant nga ini. So mga anak, wala man sa madula siguro sa aton, enjoy ta lang na anay nga ara tada sa aton sinibalay. Dira lang kamo anay kag hindi kamo magsagad iya pagusto sa pagwa. Dira, ha? Nan. Kag ari no natungod ni sa UK variant nga diri sa aton sa Pilipinas, di bala? Alerto sa karon ang aton Department of Health mo, di ba? Especially dito sa may probinsya sang Benguet kag Mountain Province kay may ato didto 38 ka tawo nag-positive sa COVID-19 nga close contact sa una nga 13 ka kaso sang UK variant o kun ining United Kingdom variant. Tinghambal sang Health Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere, 34 sa mga bagong nga pasyente sang virus nangin close contact ini sila sa 12 kay UK COVID-19 variant cases nga naghalin sa Bontoc Mountain Province. Samtang ang 4 kaiban pa nalat na naman sang isa ka COVID-19 patient sa may La Trinidad, Benguet. So tungod dira na 5 ka mga barangay didto iya sa may Buntok ang na-lockdown sa karon para malikawan ang paglaptas ng UK variant ng virus. Mga barangay, Tukukan, Bontok, Bontok Eli, Kalutit, Poblasyon, kag barangay Samuki. Pero ginklaro naman sang Undersecretary nga hindi yung UK variant ng virus ang nadiskubrihan sa 38 ka bag-o nga o kung sa 38 ka bag-o nga pasyente. Pero ginklaro naman sang DOH, wala sang ebidensya nga mas makamamatay ang UK variant bisan nga mas madali ini nga madali bala nga malaton sa iban nga tawo. Hindi siya siling kay wala nga way pa man sila ebidensya ng UK variant kay hindi makamamatay o galing na dasig siya maglaton sa iban nga tawo na ti mahulat pata nga magwa nga makamamatay siya so kinahanglan kita na lang anay ang maghalalong. Okay mga anak, yes Tito Wea, kag nahibaluan man nga isa, di ba? Isa ka OFW from UK ang nag-abot diri December 13 ginabalik-balik ta na para nga inyo man madumduman pero nagnegatibo na to siya sa COVID-19 sanggin pa idalom siya sa swab test. Te ang natabo dira is nagpauli siya sa Buntok, no? Dito sa Buntok. Kag siyempre nagtambong sa mga pagtinipon-tipon during holidays. At siyempre nag-enjoy man siya. Hasta nga may nakita nga mga sintomas ng virus sa iya sang December 29. Te nabalaan man nga siyento Justice Ace ang kabugusan nga nag-close contact sa amo nga OFW nga gintumod gidya ka ginpangita sang aton sa ni gobyerno. Wala travel history ang pasyente sa UK COVID-19 sa La Trinidad nga nakapanglaton iya sa 4 pagid niya nga mga upod sa sulod sang balay. Samtang ang 93 nga close contact pagid sining OFW ang nahibaluan na kag
magpang-isolate na. Di siguro mahambal ang gid ni Tito Wilma, kita diri dira sa inyo, no, kinanglan dugang lang gid nga paghalong sa gihapon, no, kag kun mahimo hindi lang taan ay magpinasaway, sundon ta lang ang mga dapat nato niya nga himuon. Kay ari pagid gani ho wala patuod, no, wala patuod sang nakita nga rason ang DOH or Department of Health para magpatuman liwat sang istrikto nga pagsulundan sa mga public transportation, no, sa piyak sang threat sining mas makalalaton nga UK variant sang COVID-19 nga ari dan diri sa aton pungsod. Hindi gid man kay ti makita na iton sa mga jeep, di ba? Sa mga di pasahero nga mga salakyan, dawala na lang niya, no? Dawala na lang. Although nga may mga division ang mga pulungkuan, makita tabala sa mga pasahero, di ba kung may division, hindi kisa, kundi makita tagi na subong nga may mga division ang mga salakyan, ang mga jeep, pero tikon updanay kamo ba ang kamot gaagi man sagwa kaga gaagbay kag magpik sa abaga nga nag-inistorya kang magkinadlaw bala ba nga mga anak ko. Ang hambal sa gani sa aton sa ni Undersecretary sa Department of Health nga ang pagbukas sang public transportation para mabalanse ang aton ekonomiya kag ang ikaayong lawas sang aton sini mga pumuluyo. Siling niya, pwede man nga hindi malatnan ang mga pasahero sang UK variant o bisan sang normal iya nga klase sang COVID-19 kung istrikto lang, na? Istrikto lang kag matutom nga nagasunod sa mga pagsulundan kag protocols, samtang dapat man nga istriktohon ang pagpatuman sini sang mga involbado na nga sa nga iya sang aton gobyerno. Ti mayara tuod, makumintog ya si Tawi. Hindi kay tituod sa mga jeep sa likod makita mo, no face mask, no face shield, hindi ka kasaka, no ride na hindi ka makasakay. Pero tinawala man lang kung kaisa mag-inistorya. But anyway, ang aton is reminder lang ina sa aton sini mga palangga. Na? Sa piyak sinapadayon man ang obserbasyon sa karon sang Department of Health sa mga masunod pagid nga adlaw na sa paglaptas ang amo iya nga UK variant kung may mga dapat pa sila himuon nga pagbago sa mga protocols nga dapat ipatuman ken. Ilabi na sa iton mga kauturan man nga inang nagakadto sa mga pagtinipon-tipon, may mga mass gathering, hindi gid man malikawan. Hindi gid man malikawan nga magtinipon-tipon. Especially kung ara kamo sa isa ka organisasyon, na ara kamo sa inyo tag sa kasimbahan. May ara gani kita nakita nga sa ila church na mga youth, di ba? Nga naga-Bible study, ang ila singing ministry, pwede gid lang di ba? Pwede gid lang kung nagakanta kamo mabatian ang mensahe sa inyo kanta kag mabatian ang inyo mga tingog. Bisan naka face mask kamo, plaster nyo balang bala maayo ang inyo face mask nga ari gid sa babaw sang inyo ilong gatak hasta diri sa dalom sang inyo sag-ang. Kay ga-stretch ang ining medical face mask nga ginagamit naton, nagagwa gihapon nga normal ang inyo mga tingog. Ina protection kay hindi bala malikawan, no? Diba na notice ninyo, hindi gid malikawan nga kung ikaw maghambal o kung ikaw magkanta, nagaasik ang imo sinilaway na. Ti ilikaw ta na lang ina mga anak. Ti may ara man nga let's say kung magtipon ang youth ministry kag kung magkanta, ti kung kaisa may mga saot-saot pa na mag-praising, di ba? So i-observe nyo gid, especially ang social or physical distancing para manabla proteksyon sa inyo mga anak. Ang mga ginikanan dira aton gina-remind para sa ila mga kabataan. Kay wala sang malain kung kita gidya ang maghalong. Mamawili naman akong si Tita Wes. Hala sige. Hindi alaw na 54 Action Radio Philippine Standard Time. Hay ho. Anay ka sa mga kauturan naton dira nga nagakinanglan sa mga praska kag mga matawom nga bulak. Yes, Tita Wilma, no?
Okay, hi and hello lang dirane sa FB Live, no? Sa mga palangga na tun nga mga tagpalamati. Si Inday Riza Ramirez Calipo. Mayong hapon, Tita Wilma, watching live here at Kabangkalan City. Pa-shout out na lang dayon kay Papa Romeo kag kay Mama Oben Kalipong sa Barangay Karulan. Naga-monitor gid sa imong program. Salamat and God bless. Okay, mayong hapon lang dira sa inyo. Luis Gonzaga, pagwits asawa ko gapamati gid sa imo. Nasa asawa ni Luis Gonzaga, salamat gid. Love man sa imo Noemi Portudo. Yes. Thank you gid. Idol I like you. Okay. Salamat gid. Nanamian sa kuno sa akon maghambal. Salamat gid. Manju Arneo, good PM. Action Tito Wilma. Second ka batchmate Jean, good afternoon. Okay, good afternoon, Wams, kag sa batch 78. Thank you, Ken, na? Tawe, opda na lang ang partner ta sa Kalalauran. SN2, insakto na nga akong pagbasa, Sir Alex, no, sa SN2. Jonard Ostunal sa Philippine Coast Guard, PCG Bacolod, madamo gin nga salamat, Tito We. Yes, salamat man sa imo. Kay Juan Ereche. Good afternoon, Tito Wilma. Please greet mga upod ko di sa Makati City, Manila. Gapamati kami diri. Puro kami diri mga Ilunggo. Wow! Hi and hello sa inyo dira. Tanan extra careful. Mga engineers, always gid gapamati sa program mo. Greet lang mga upod ko di. Si Wina Kulis, insecto na, Kulis or Kills. Benji kag Carl, Arjen, also Mitita, na si Pablo. Salamat kag more power sa inyo show. Thank you, Gid Juan Erichi. Yes, thank you. Keep safe sa inyo dara. Hello again, Tito. It's me, Diego Mambos, the listening here at Cartagena Border Control of Sipalay City. Sa inyo dara nga mga frontliners na ton. Kamusta lang kag mayong hapon sa inyo? Kag halong-halong lang, ha? Okay, ara man si Sir Alex Montesa boga pungko gid sa lamesa kag nagapamati. Oo. Tito We, patamo yung family ko kasaig sa hinigaran naga-monitor gid sa imo diyan kasaig. Thank you man. Miss Heaven, na Homalumina. Salamat gid sa imo. Mayong hapon. Bibing Baluarte, salamat na. Basi ay siling naman ni Alex Montesa. Hindi advisable nga sulsugon mo ang airwalk sa dulungan mo. Instead, use essence oil or essential oil pwede man, no? Para maghumok gradually, magkuwalang every time yung kapaligo ka. Amo na kayo nga itong sa ni FYI, na? Richelle Turbella. Okay, mayong hapon dito, Paliyog tawe tamyaw ang abyanta sa kahanginan for the extension of his belated birthday. Kabati ka na, Guillermo Gimo Clarito, ang hambal niya, ang gabunan sa Mabini Coral. Kaya syempre din naman kay Tatay Fred Madrid. Madamo gin nga salamat dito. Okay. Mayong hapon, Tita Tamyaw Kuling Family Dimol, Kaglapian Family sang Candoni. Hakin kay Bless May Lapian. Yes. Okay. Yes, okay. Good afternoon, Tito. Present from Singapore, Godspeed. Hello to Action Radio Energy Fans Club. Thanks, Tito Wilma. And then, Jean also, sir, good afternoon. Halong-halong kada, ha? Okay, ara man si Tuto Alex Fuentes. Nga nagapod sa itong sa sininga hapon. Monitor gid always si Ramon, Lucy, Kyle, Bimbim, Archivar, sang talok. Thanks and God bless Tito Ligay, Villariz, Archivar. Thank you. Inday Blaza, mayong hapon. Relax lang, balikan talang kamudugay-dugay.
Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sila nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sila nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod. Philippine Standard Time. Dali gid lang Tita Wilma. Yes. Sa itong direct text hotline, sa inyo man mga greetings. Nagapamati ako sa programa mo, nag-worry ako tungod sa nagaalabot nga mga virus pero wala kita mahimo ta si Lani ya. Lani buwan dira sa may Tepas Kapis. Good afternoon 6609 salamat man sa imo. Nan. Amay yung hapon lang dira na. Day Wilma good PM lihog lang ko ay iya ko nga booklet kag ID sang senior citizen na we get sang iya hinablos. Ang name nga ara sa iya ID kag sa iya sini booklet Luz Regalado kag may kwarta pa to na nga 3,000 pesos ibakal tani isang bulong. Ay nagapa-action na si nanay mo Aurora Ubando na sa may barangay 27. Salamat gid dito Wilma Dalon nila sa Action Radio hindi gani ari akong cellphone number 0912-106-7778. Bawsin uman din nakakita or nakapudyot no sa senior citizens ID kag booklet ni Nanay Auring no Aurora Ubando. Baw, maluoy man kamo sa senior citizen nga ini kinanglan niya man na para sa iya bulong. Pwede niyo madulong diri o kon diri sa istasyon o kung pwede ka mo magka-text o makatawag sa iya sa cellphone number 0912-106-7708. Sige lang nay kay ipanawagan ta ina na. Alas 2:02 na Action Radio Philippines Standard Time. Relax anay. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang aton pagabasahon nga sulat sa sininga hapon, halin sa aton sini messenger, wag aton sini nga mga kabataan, no? Basta gugmagugma na bala, no? Kag nagapatawag siya sa kay Dave. Kag ang message ni Dave nagasiling, Dear Tita Wilma, akon tani i-share sa This Is My Life program about ni sa girl
nga type ko nga mangin girlfriend, si Catherine. Tita Wilma, tawag lang ako kay Dave. 22 years old, too much in love kay Catherine. Guwapa siya, kag feeling ko, wala pagid kuya sang nagustuhan nga babayi pareho niya. Wow. Tita, 1 year na ko nga nagapangaluyag sa iya. Kag pila ka bes naman niya ako ginhambalan nga nagauyang lang kuno ako sang akon time tungod wala siya gusto sa akon. Ay. Pero bisan ginabasted ako, never surrender ako, Tita Wilma, sa pagpangaluyag. Nagatry gid ko nga base matun-an man bala niya ako nga palanggaon. Hambal gani sa mga friends ko, hindi gid ko maguntat tungod ang nagauntat hindi gid magdaog. Sa tuod lang gid, Tita We, wala ya gani ko na ginapasaka sa ilabalay. Gani, ginapaagi ko na lang sa text message. Hasta nga, ginblock niya ang number ko. Pati sa Facebook, gin-unfriend niya ako. Ay, kaluoy man. Ginpadalaan ko na lang siya love letter. Paagi man sa amon common friends. Pero sang ulihi, wala na niya ginabaton kag ginapabalik sa akon. Tita Wilma, sa tuod-tuod lang, in love to the max kid kuya kay Catherine. Amo na iya akon problema. Ano man himuon ko man, para ma-in love man siya sa ako. Ay nga mga anak mo. Okay, Dave, no? Kaya gusto ko bala, hindi naman seryoso amo na nga siling ko, ari balabasahon ko ng istorya sang bata nga ini. 22 years old, Tita Wen, hindi na bata, no? But anyway, sa imo, Dave, ang iya sining nga real account, lapit-lapit man. Lapit-lapit man. Pero anyway, na, sa imo salamat sa pag-share mo sining imong istorya na ano hadlukan mo kung hindi siya bisa imo lalaki kaya pa mo kinabala galing kon ka isa mga mag-amo ni bala nga kun sino pang nagapangindi sa imo bao do gusto mo pagitabat, di ba mo na mga lalaki ay ho. Anyway, sa imo salamat gin mayong hapon dira sa imo, ha. Masiling lang tanay nga kasimple lang na bala Dave nga problema ti kun hindi siya sa imo nga apiliton mo biman, no? Galing kay hindi kaya Tita We ang nagabatyag sina kundi si Dave. Kag nagapangayo siya sa imo kun ano ang imo mahatag nga suwestyon sa iya para nga wow, kaluoy man. Kabudlay kung serious ikaw nga ma-in love sa isa ka babae or sa isa ka lalaki, no? Pagkatapos daw wala gibla paabuton, na? Pero siling kuno nila, amo na siling kuno nila bala tuto, Dave. Kung may tiyaga, kung may nilaga mo. Di mga 1 year, di mga asang 21 ka na, asang 21 years old ka, nagsugod ka na, kasakit ng galing panumdumon. I-block ha, pating imong cellphone number, no, gin-block niya, gin-unfriend ka pa sa Facebook. Try ka binaman lain nga SIM card, ba paugtason mo gaya Tita Wilma. Hindi ba si the more you hate, the more you love ang waya bala sa imo, Dave? Galing kay, kung gusto mo gid siya, be more patient na. Be more patient sa iya and be good to her na himo alang mga maayo para sa iya kung gusto mo gid siya. Kay nga matutuod ko nga love. Pasensyoso na
pasensyoso, mapainubuson, mahinangpanon, tanan himuon para mawin mo ang trust kag love sang isa ka babae or sang isa ka lalaki. No? Relax ka lang, anay, no? Lie low ka, anay, sa pagkulit sa iya para manumbalik bala ang inyo sinirelasyon bilang mag-abyan. Pwede na, di bala? Kay kon, amo na sina ang sitwasyon to Dave, nga madugay mo na siya nga ginapangaluyagan. Hello, Catherine. Manadani ko na naman si Catherine, no? Kag wala siya gusto sa imo, makasiling ta nga pilit mo gid kaugalingon mo. Hindi na pagpilita, hindi na siya pagpilita kay kabudlay, no? Basi pa man lang sa imo pag-untat, na sa pagpadala sang love letters, sang mga sweet messages, kay tigin black na ka, hindi. Basi pa man lang pangitaon niya. Kag basi pa man lang mag-open ang communication sa inyo. Once mag-open ang communication sa tunga ninyo nga duha, relax ka lang. Hindi ka dayon magkambya. Sa nahambal ni Tita Wilma, makig-friend ka o liwat sa iya. Amo lang na siguro, anay. Sa karon respetuha lang ang iya balatyagon towards you. Ha? Kung ano ang iya nabatyagan sa imo, amo lang na pabay. Kung hindi siya sa imo, okay, pabay ilang, anay. Pabay ilang, anay. Kung naantos mo sa isa ka tuig nga pagpangaluyag nga wala reaksyon kag more hurts ang imo naangkon sa iya, bot silingon malawig ang pasensya mo to. So sigiha ang imo pagpasensya sa iya, respetuha ang iya balatyagon. Ano pag ititawe? Na ipanumbalik ang imo pagpakig-abyan sa iya, amigahalan siya, anay, as in na kay basi pa man lang sa imo pagpasensya, sa imo pagpaninguha na mas sa pila ka adlaw mabatyagan niya na kag makita niya bala na nga ay kapila ka beses kuno ni siya nga ginbasted pero good man siya gihapon sa akon. Kag hindi untatina na ang let's say ginahimo mo siguro pag mag-stock ka sa iya account kay bisan magsiling wala ka mo communication dasun gina-stock mo gakadto ka sa iya account mabalaan niya man na balagyapon to paamo ka na hindi bala mga young ones na mabalaan nila kung gina-open mong ila account, di ba? Nan, mabalaan na nila kung gina-open ninyo kag ginabantayan ninyo mga bag-o nila nga mga post, di ba? Na, so relax ka lang, anay. Kung natagaan mo sa 1 year, ipagid another year, total hubin ka pa man. Ina nagapamatuod nga true love mo siya. Kay kung sige ikaw da stock sa iya kag pangita ka da pagi nga parang kuliton siya basi bala kon magdugang ang kaugot siya sa imo kag hindi na gid, no? Unta ti lang na anay imo diskarte sa iya, na kay wala gid na sang maabtan nga maayo. Sa sini iya nga bahin kinahanglan maging pasensyoso ikaw kag very understanding sa iya. Biit pagustuhi siya, na kung baga bala tagay siya leeway, na tagaan mo siya space kay basi pa lang sa sina nga paagi matalupangdan kaniya. Kay nga bisan anhon mo kag anong himuon mo ang tanan himuon mo labi siya nga nagalayo sa imo, wala kagid sang makuha dira. Kung hindi mo mahimo nga pabayaan na lang siya kay daw wala ka man paabuton kay nagapangibabaw ang balatyagon mo sa nasiling na ni Tita Wilma tagai tsansa ang tanan. Anhon mo na, abi, kinanglan panindugan mo nga lalaki kaya, na lalaki nga may mabakod sang panindugan, lalaki nga mapinasensyoso, kag kung daw maubos man pasensya mo, tiuntatan mo kag ipalibot mo bilang imo nga panulukan kag buksan mong imo balatyagon, kay basi may makita ka pa nga iban nga Catherine nga masobra pa kagwapa sa iya kag masobra pa sa imo nakita nga kapinasahi sa iya. Ang tanan nimo unta pare sa imo nga suwestyon. Kung daw hindi na kaya, unta ti. Masakit man pero you don't have any choice, di ba?
masakit man pero maligad lang na siya. Pero kung gusto mo gid i-pursue ng imo special feelings sa iya, go lang. Pero subong break anay. Taga-iligwa ang tanan. Kay basi matalupang niya. Siguro ina lang tugda ni Tita We sa imo mo na. Ha? Kag kinahanglan, hindi ka man magpaastig-astig, relax lang bala. Kay ang tawo ko no nga nagahigugma, nga mapainabuson, mapinisensyahon, kag mahinang panon, may katapusan gid ang tanan niya nga pagsakripisyo para maangkon ang matamis nga huos ang isa ka babae. Pati ka man na to. Dave, anyway, thank you gid sa imon, ha? Salamat gid Dave. So sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati dira sa inyo man nga mga istorya sa kabuhi, no? Makapayuhuman bala kay Tita Wilma, o kung makapalibog man kay Tita We, o kung makahatag man leksyon, o kung inspirasyon sa iba naton nga mga palangga nga nagaupod sa aton tag sa kahapon. Pwede nyo ina ma-share, there is This Is My Life. Pwede ninyo ina masulat ang mga inagihan ninyo nga mga masubo, nga daw hindi man ninyo malipatan, nakahatag inspirasyon, nakahatag leksyon, pwede kid. No? Sulat nyo lang sa papel, ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Hindi gani, pwede man ka mo maka-drop by, iaging nyo lang diri sa amon. If not, pinakamahapos na ito nga pamaagi, ara ho, no? Ara Tita Wilma sa social media, na online. Na, paagi sa Facebook, pangitaan nyo lang personal nga Facebook account ni Tita Wilma, Wilma Antupino Sugaton. May ara dira send message, click nyo lang, type nyo lang din inyong story, send nyo kay Tita Wilma, pwede nyo mahinagong inyong ngalan kag ang inyong lugar. Kag si Tita Wilma lang na nakabahibalo nga ikaw lang na siya. Kag kabaluman kita, ngara ikaw nagaupod sa aton, tag sa iya kahapon. Right? Okay. Alas 2:18, Action Radio, Philippine Standard Time. Dali gid lang abi pasiplatan tang aton sini text hotline kung may mga panugdaon ara si 8815 siling na 8815 good PM to we. Matugda ako sa imo Dave. Hindi pilita ang bayi kay wala ginanaluyag dugay na sobra tuig. Hambal na ni Lucy Labunita sa San Carlos. Dave, naghambal sayang at iuntatan mo na lang na kuno. At kay wala ka gina kuno paabuton. Inaiya opinion, no? Ni Inday Lucy Labunita sa San Carlos. Ay, ho. Mayong hapon dito, Wams. Greet ko lang maayo lang nga pagpamati. Chay Trising Anuran sa Soberano Compound. Gapamati gid siya sa imo adlaw from 8169. Okay? Tita We, hambal ko lang kay Dave. Kung gusto yagid maangkon ang huosang babayi nga ina, pasensya lang anay, pero kinahanglan, ipursigi yagid sa ulihi. Okay? Salamat gid kag mayong hapon. Dira kaya sa mga taga-sumuag mayong hapon gida, especially kay Miss Jane, Candido Hildore, kag kay Nanay Pert Candido, salamat gid kag kay Alma Posisyon Gonzales. Mayong hapon lang dira. Aton anay panyawan liniment oil. Ang said panyawan liniment oil nga produkto man sing Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag Okay. Mayong hapon lang da, Inday Blaza again. No, salamat gid sa imo. Mayong hapon, Tita Wilma. Tamyaw ko lang sa ang pamilya Magalona sa Barangay Kabug, kag Mansilingan, kay sa pamilya Gimada, kag Delutina sa Barangay Sumag, Bacolod City. Gapamati ko diri subong sa Alabang, Muntinlupa. Jason Silonga. Wow, salamat gid. No, mayong hapon. Okay. Mayong hapon man kay Eva Defensor, sangko. I love, miss you na. Bang miss you na again. No, mayong hapon lang dire sa imo. Miss Eva Defensor Santiago ni Joel. Salamat gid. Mayong hapon lang dire sa imo. For sure, kada sa store mo. Okay, thanks gid. Alex, yes, tita, na mayong hapon. Dan Deal, maayong hapon, Indewe, kamusta ka na? Dan Dilar, watching from Punta Taytay. Wow, long time no here. Sa imo tuto, Danny Dilar, mayong hapon lang sa mga taga Punta Taytay, dira, kamusta lang mayong hapon? Okay lang si Tita Wea, no? Watching from Riyadh, Andrade Barredo Bariket from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Tita Wilma, good afternoon. Monitor lang ko diri matugnaw sa Mabini, Valladolid. God bless you, Tita We. Kami sang BY kanami sang bayo mo. Amo na BY. Halong kagit, Tita We. Di ko din mag-get sorry ha. Love you. Yes, salamat sa imo inday Susan Pahariliano, amo na kuan a uniform, Tuesday uniform. Hello sa mga taga Balangigay, Pontevedra, listening from Kabangkalan. Ronaldine Nicor, mayong hapon, Tito We. Kag siling ni Virgo September, new haircut, good looking, Tito We. Why do I man ko nagpagunting? Naglaba na akong hair, ana. Tita Wilma, Virgo September, thank you. Athea Kim Eriman, good noon, Tita We. Always gid ka monitor. Salamat gid sa inyo. Amor Malayang, Amor Malayang, good afternoon, mayong hapon, Tita Wilma. Okay. Pag-greet ko man, yes, Tutor Luis Gonzaga. Okay, Nueve Portudo, salamat man. And of course, Manjo Arnejo, salamat gid. Kay Donna Aluhado, mayong hapon, Tita Wilma, watching live here in Tangob, Aluhado family. Josephine Batapa Rice. Hi, Tita Wilma, sending hugs from Texas. Hello, good afternoon. Nice hearing from you, stay safe kamo dira sa Texas, Good afternoon, Kumare. I like your program. Bless you always. Madam Mila Gallego, good afternoon. Salamat mine. Love Alimon Besas. Hello, menina. Miss you. Keep safe always. Thanks, good dear. Babe Solas. Hi, tita. Mayong hapon. Amor Malayang Yeso. John Rodel Madraso Montes. Mayong hapon, Tita We. Always gid ko ga monitor. Ginatamyaw ko. Akon ba na si John Rodel Montes kag sa akon bata. Kia Marie. Thanks gid. Abaw. Salamat gid. Edeline Dilarseng. Punta Taytay. Salamat gid sa inyo, dara. Ara man si Miguel Nambong. Good afternoon, Tita Wilma. Sending kisses gid si Inday Blasa. Thanks gid ha. Okay, Aluhado family, Inday Dana. Araga live sila sa may Barangay Tangob. Anthony Jones, Havilio Siblano, Titewe. Good PM, see you later. Wow, thank you, Ged. Kamusta lang sa mama mo? Tita Wilma, monitor. Japon always kami now. Upod sa mga bata ko. Keg, please, tita. Pa-shout out sa kay Roslyn Bison. Keg Inday, nga nagapamatigid sila now. Sa may Calatrava, Calatrava, kag San Carlos. Salamat, Tita We, and God bless you always in the virtual pinda. Salamat, Gid. Damo sa Ilapan, no? Tawe. Riza Ramirez, watching live here at Kabangkalan City. Pa-shout out lang dayon kay Papa Romeo, kay Mama Oben. Kalipong sa Barangay Karulaan, no? Salamat, Gid. Okay, relax lang. Balikan talang kamuda dugay-dugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga magari Lang ho. May-ari pa di haling kay 0410. Siling niya, tawi ko na kuya sa iya, hindi yan napagpadayunon. Kay wala, naluyag sa iya. Kay sa uli, gamo ng ila pag-upod. Ha? Abi ko na siya wala naluyag sa babayi. Okay. Sa uli, gamo na, wala naluyag sa babayi. Kag sigihon niya kulit. Mabalaan niya, babae, sorry, na. Basta halin na kay Ramon sang sumag 0410. Managay sila nato hindi naton pagpiliton ang hindi gid na. Disturbo okay nay No, nay ring karon. Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time kadto na kita sa iton sa ni FYI, for your information. Kaina, sa ginhambal ni Tita Wilma, nagapangawhi ka mo, nagapangaliwi, ginang kay Tawim, gapangawhi ka mo sa inyo sa ni Dulunggan. Hindi kay kung imo, bala na notice ninyo, kung sigihon, tagani nga, kwata cotton buds, kapin pa, kada tapos na itong paligo, di ka namin niya ilimpyuhan ng outer parts ng aton Dulunggan, di ba? Di kung magkatul pag ginatugan sa sulod, budo ka namin pag kalikuton. Pero kung maanad, bala adlaw-adlaw, abaw, bisa nagakatulog ka kung kaisa, nagakatul nga doon ni kanami gid ka kulikuton sang cotton buds, pero hindi nagali nami nan. Ka hindi na siya nami nga adlaw-adlaw mo'y na himuon. Kay nga ipikto sina sa pila ka adlaw problema gid. Kay dapat gali pila sa isa ka semana himuon ang paglimpyo sa aton dulunggan. Kag sa hambal na naton kinahanglan hindi gali naton dapat himuon nga adlaw-adlawon ang pagtinlo sang sulod sang aton dulunggan. Ining tutuli nga ini o kun ang airwalks nga ini muna sa tutuli airwalks na do nagkatul na lang sulod sang dulunggan ni Tita We, Actually inang airwalks kabahin ina sang proteksyon sang aton mga dulunggan sa inner part na isa ina ka klase sang secretion nga nagaserbi nga amo iya ang nagasala strainer, nagasala sa mga nagasulod nga
yabok o kung higko sa aton dulunggan. Na, bisan ang mga insekto gani mga gagmay nga sapat-sapat, di ba? Aksidente nga makasulod sa aton dulunggan, hindi makadiretso sulod sa kaibuturan. Sa kaibuturan sang imo sinidulunggan tungod nga may nagabalabag nga mga tutuli. Nga, di ba? Yes. So, hindi malain nga may tutuli ka. Kay ina protection sa aton secretion bulsing gunon ina iya daw duga the fluid nga na produce sa sulod pagkatapos nagamat-amat siya tiga ti protection nagaserbi siya gali nga protection sa aton. Gani ara ang pinakamaayo gali para dira abi ninyo nga paglimpyo sang aton dulunggan 2 to 3 times lang. 2 to 3 times, hindi a day ha, 2 to 3 times a week. Buot silingon, duha, tubtub 3 ka beses sa sulod sang isa ka semana, naton dapat himuon ang pagtinlo sang aton mga dulunggan. Amo na siya gali, Tita Wilma. Pero galing kita daw, nakaugalian na naton, di ba? Daw sa aton bala, kinaiyata na nga basta magpaligo ta pagkatapos hindi himuunta hindi tayo pagsulsugon ang sulod no ang diri lang sa gwa kay ting amo na bala kun magwa ikaw lakati ang aso ang yabok ari diri sa gwa sang imo sinidulungan amo na lang nang imo sini anay limpyuhan ang sa kaibutura kaibuturan or inner part sang imo sinidulungan himuon mo once or twice a week or twice or thrice 2 to 3 times a week. Pero abi ninyo kung sino gidamo tutuli ang mga kabataan sa masamiya mga kabataan mo nang damo tutuli pero samtang nagaedad kita nagahagan-hagan or nagakabuhinan man ang kadamuon sang pag-produce sang tutuli sa iton mga dulunggan basa sa masami ang tutuli sa atong dulunggan. Masami, wala, ina, kung basa ang tutuli sa imo dulunggan, lain naman na, sorry ha, sa mga nagakaon dira, lain naman na iya inang basa, gid nga may baho, kaya na iya ilig naman na siya, di ba? Ang basa, medyo basa-basa nga tutuli sa sulod, masaling kita nga, gani tawe, masami, kung basa, hapos kwaon, di ba? Pero, ang basa gidya tungod sang imo pagsulsog sa imo dulunggan makahatag na problema. Pero may mga tao nga dry ang ila sini mga earwax o kun mga tutuli. Gani may posibilidad nga dira maporma gina sa sulod. Pero kung medyo basa-basa siyempre may ilig pagwa or if not paghaplos mo pan lang sang cotton bud sa outer part makuha na siya. Kag abi ninyo ang permi ninyo nga pagkalis ang tutuli sa sulod magaresulta ina sang imo pagpalamungol o kundi gan discomfort magaresulta gina ti kun hindi naman makuha inang tutuli sa sulod tungod let's say may ara na iya nga daw lang siya tawi mo daw kaspa lang siya nga pagkuwit mo madala di ba? Pero may ara nga nagasupot dito sa sulod kag nagatiga amo na siyang ginatawag nga impacted cerumen impacted cerumen nagatiga na siya so kinahanglan ina siya pahumukon anay ang tutuli sa sulod patuluan mo ang iban ginadala na nila sa doktor sa ENT pero pwede man lang ikaw mineral oil iban gani BB oil ginabutang hasta nga maghumok amat-amat everyday butangan kag amo ina ang pagkuha kung maghumok na siya hindi pagpiliton kung magtiga mas nami kung ENT syempre specialist kaya nga, may ginapump na sila, nga daw ginabomba-bomba nila, gamit ng bomba-bomba, ang bulb syringe, pero kung daw tig-agid, hindi man na nila bala pagpiliton. Patuluan na nila, tapos may hatag na sila sa imong drop, patuluan mo for how many days, then pagkatapos ibalik sa ila, kaya may procedure na sila nga himuon, para nga hindi ikaw mag-worry, mahapos ang pagkuha. Yes.
Pero ako magtiga, isa lang gid ka reminder sa inyo mga palangga naton. Nga kung magtiga ang tutuli sa sulod, hindi gid makabulig ang halakahig ninyo nga kahig pangita pagi kung ano ang pwede kung hindi masarangan sang cotton buds. Kaya ang cotton buds, actually sa tutuod, ang cotton buds gutok na nga daan sa airlobes naton sa buo sa aton dulunggan, no? Tikon dako na nato sa ginapush siya pagid pasulod na. At amo na siyang mabudlay. So mas nami gid nga pahumukon siya kag limpyuhan. Okay? Amo lang gid na ang aton sini nga mapaambit sa inyo sa karon iya nga hapon nga kun ikaw adlaw-adlaw nagapangatutuli untati. 2 to 3 times a week mo lang. Pero kung outer part, pwede mo na himuon adlaw-adlaw tapos paligo, di ba? Okay, kabay nakahatag naman si Tita Wes ang informasyon sa inyo sa siniiya nga hapon. Alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ito na dira mga kauturan man nga sa iton mga kauturan nga ano Tita Wilma nagaplano dira ba lang nga mag-loan or need gid ninyo badly ang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Mayong hapon lang da kay ara sa okay na Tita Wilma. Kay Jean Ignacio, gapamatigid kami sa imo permi diri sa Valladolid with Lola Trising. Anuran, na? Lola Trising Anuran, mayong hapon sa imo. Yazaling kay Tita We, kay Tita We, kay Jean Ignacio. Mayong hapon, Miss Wilma Monitor from Quezon City. Yes, thank you. Good, Miss Carol Montoya, kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Good afternoon sa imo. Kamusta lang? Napamo ka na bala? Kamusta lang kag mayong hapon gid? Okay, liso ta sa piyak. Kaya tamyawon tadi sila. Yes, Anthony Jones ara na siya. Anthony Jones Sevilla Ziblano ara na siya. Kadasig sa iya. Kadto bisita naman di siya sa aton sa drama department na kag yes of course na para gusto niyo makita ang tanan mo nga mga taga Action Radio. Salamat gid. Yes kag yes kay Winuna na bing mayong hapon lang dira. Noin mi Portado salamat man sa imo kag yes dito mga kadlaw kag Nunoy Marcelino sa spa salamat gid dira sa imo ha. Kag kay Sister J, good afternoon lang dira sa imo from California. Stay safe always. Alma Agravante Sabater, kag kay Jesusa Hunota. Juvie Miliesa Cortezo, Dana Aluhaido, thank you good and good afternoon. Kag kay Edgar Pilayo. Neriton Kalabudo sa Kalabudo Kazito. Salamat gid mayong hapon sa imo. Lee Zetrock, salamat man kag kay Buddy Maru, salamat. Alwan Bilyeza, salamat kamusta na ikamodera, no? MM Arivalo, salamat man kag mayong hapon. Lee Gavilleriza Chivar, Crouch Dre, good afternoon man sa imo. Jocelyn Alerta Cordero Hilyang,
Kag syempre man Tita Wilma, ara man siya ho na Marina Endolina, yes. Vectorino Apuhin Romanilios kag kay Jose Danilo Lopez, Villafor Nungam. Samson Lagdamat kay Jane Esto, no? Tuto Kenneth Valencia ang nagahimo sa manamit nga puding nga permidi ginadulong sa amon sa Action Radio. Kiruben Valdisimo Mayang kay Michaeline Anderson. Thanks Gid, no? Good afternoon lang dira. Balikan lang kamo karon ni Tita Wilma, no? Gani relax lang. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Kadto na kita sa aton sa ni pagbasa sang inyo mga horoscope. Gani, relax. Para sa aton horoscope karon nga adlaw Martes, Enero 26 tuig 2021. Okay, Aquarius una, Tita Wilma. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, may mabaton ka nga good news karon nga adlaw. Na? Mangin busy man ikaw
sa imo sini trabaho, if not sa imo negosyo. Kung ang imo negosyo sunod sa imo horoscope, food or pagkaon, boda mo ka orders. Ina ko na umpisahan mo na ina nga negosyo. Ha? Kag ariho, ha? Para sa mga bagong kasal nga mga Aquarius, medyo malayo-layo ang inyo siniya pagabiyahion or inyo pagakadtuan. Siguro syempre yan. Pero extra careful man. Maswerte mo nga mga numero or ninyo nga mga numero Aquarius 5, 23, 36, 49, 45, kag 12. Mustard yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20, ari mangin connected kaliwat sa imo mga kaupod sa kung anuman nga patag ikaw na belong, ha? Pisces, mabinuligon sila nga mga klases ang tao para sa imo. Pero, sunuman sa imo horoscope, hindi mo lang malipatan. Hindi ka lang magkalipat sa pag-face shield. Di ka magamit sa paglipat sa imo face shield, kagay mo sini nga face mask. Mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 18, 14, 32, 45, kag 20. Cherry red is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtob Abril, Justin 9. Yes, Aries. Aries, tandaan mo, sunod sa imo horoscope. Ngaginbunag ka sa kalibutan nga hublas. Na? Hublas ikaw, wala sang panapot, wala sang tanan. Gani tinghuaan mo nga magapadayon nga healthy ang imo lawas, kag may ikasarang ikaw nga panaptan inang kaugalingon. Hoping nga makuha mong pala ang giran sina, masarangan mo, no? Suportahan ang kaugalingon sa kung anuman nga pagkinahanglan sini. Maswerte mo nga mga numero 3, 6, 35, 26, 51, kag 49. Vanilla brown is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Wow, ang mga Taurus naman karon nga adlaw, kung may mga ara kamo dira space or may mga kadutaan kamo na or may space kamo pwede nga tamnan, Taurus suno sa imo horoscope, pun-aina sa mga agricultural products. Kag mabaligya mo ang tanan nga ina sa karon nga panahon. Dira ikaw mag-aayuhan. Mga maswerte mo man nga mga numero 8, 35, 26, 39, 43, kag 13. Wow. Eggplant purple ang imo sinig lucky color. Mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Horoscope, happy ka karon nga adlaw kay nga happy ka. Nga nagpadala sang pink rose ang love mo sa imo. Wow! Kag-abi mo karon nga adlaw Gemini, damo ka blessing nga mabaton. Mga maswerte mo naman nga mga numero 4, 13, 46, 39, 10, kag 26. Sapphire blue is your lucky color. Yes, mga Cancer naman ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Karon nga adlaw Cancer, magapabatsyag ang imo ex. Ang imo ex, magapabatsyag karon nga adlaw sa Facebook. Sa mga singles lang. Gusto niya nga makig-reconcile sa imo. Depende na sa imo. Pero paminsaron mo gid sang maayo sunod sa imo horoscope Cancer. Pangamasuwati mo nga mga numero 7, 43, 36, 29, 25, kag 14. Tangerine is your lucky color. Okay? Nabatian ang unang gabahin sa itong mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Yan, relax lang. Relax ka mo dira. Pero naman para sa complete management sa itong sa liver o kung aton itay ara ang DTX 500 capsule. Ini may detoxifying compound nga nagatinlo sa aton itay. May mga active ingredients man kag phytochemicals ina pangontre naman sa paghubag sang inyo atay. Gani kung may gamay nga problema sa liver, hindi pagpabayaan. Kinanglan talupang don kag proteksyonan. Paagi sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kinanglan
Isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang Okay, ma? Salamat gid. Mayong hapon abaw. Si Inday Christine Menyas Villalobos. Mayong hapon dito, mayong hapon man sa Energy Fans Club. Kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon. DSB keep safe. Always mga ka-aksyon. Salamat Christine Menyas Villalobos. Okay. Carol Montoya. Yes, Priscilla Maasin Oromel. Thank you so much. Kag mayong hapon man sa imo. Okay, kay William Barrera Binyas dira, salamat kag mayong hapon. Kag kay Inday Gina Dorias Kalinaw. Salamat man mayong hapon kay Rosie Apenizales. Kay Martin Aliling, Esman Torrenia kag kay Maria Mahilom Tihok. Jimmy Caniado kag kay Melinda Damarin, kay Amor Malayang, salamat man. Kay Erwin Jr. Sandigo, kag kay Nini Albasin Kalaluan. Ruben Giguera Miago, salamat mayong hapon lang dira. Diego Mambo, salamat man. Kay Chrisman Gray Balguna. Jennifer Albay Pigares, mayong hapon man. Salamat gid. Renato Atoy Kalansingen, salamat man. Arnold Hipulan Siaga kay Shake. Shake is Shake, pwedeng account name. Okay, good afternoon man sa imo. Evony Castillo Barbon Sobrado, salamat man. Kay Jan Kasaig, kay Serena Grande. Annalyn De La Rosa, yes, thank you man. Kay Bibing Balwarte, Eureka Amadeo, salamat man. Kay Inday Cory Vidaha, hi and hello. Marilyn Hermosa, salamat. Kay Leila Tizon. Okay, kay Yanner Grega, salamat man. Rochelle Torbilla, badamdamon sa ila. Okay lang na. Sa inyo, salamat gid, ana. May damo gid nga salamat sa inyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Padayon kita, pwede ina mabakal sa aton man mga suki nga mga tsindahan. Padayunon naton ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton tag sa horoscope. Ara da si Nanay Isabel kag si Tuto Edilao, salamat man. Okay. Ari na kita sa may Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Successful ang imo siniproyekto. Anong project mo, Leo? Damo ka man mga plano sa imo kabuhi. Kinahanglan ang plano mo sunod sa imo horoscope, iamat-amat mo implementar para makita mo ang resulta. Magamaswati mo naman nga mga numero 6, 32, 26, 13, 12, kag 55. Your lucky color is dollar green. Okay. Kadto kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ay, Virgo, ang imo childhood sweetheart ko na maabot karon nga adlaw, ho? May ara siya iga-offer sa imo nga work, employment. Ano ay hanina? Maswerte mo naman nga mga numero 4, 43, 26, 39, 15, kag 21. Snow white is your lucky color. Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Kadamo balas ang mga tao nga imo magiyahan tungod sang success mo sa imo life. O galing magiyahan mo man sila, mabuligan mo man sila, hindi ka man magpasugot nga abusuhan kanila suno sa imo horoscope. Maswerte mo naman nga mga numero 5, 23, 35, 14, 9, kag 28. Crimson red is your lucky color. Kibot man kita ba? Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Bao, Scorpio, may negosyo ka? So, no, sa imo horoscope, naganami ang dalagan sang imo negosyo. Double time sa pag-implement sang imo mga idea. Kay nga, may future ikaw dara. Suno sa imo horoscope. Maswerte mo naman nga mga numero 3, 7, 26, 39, 45, kag 25. Satin white is your lucky color. Sa mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, ay hindi pagsapaka Sagittarius, inang mga wala pulos nga mga istorya. Chismis, never mind. Go lang ikaw. Ituon mo ang imo ikasarang, kag kaalam sa imo trabaho nga mas iya magkapaayos sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 32, 26, 55, 45 kag 15. Mango orange is your lucky color. Capricorn, ay aton katapusan nga zodiac sign, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Abi mo happy ka sa ginpili mo iya nga trabaho. Kay nga dira ikaw mag-ayuhan.
kinahanglan kabalo ka lang mag-uyat sang imong income, kinahanglan nga mag-budget ka man. Maswati mo nga mga numero 13, 26, 39, 40, 49, kag 5. Cinnamon brown is your lucky color. Nabatian ang itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw, Martes, Enero 26 to 2021. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon kita sa pagpangamuyo din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat mga palangga naton mga tagpalamati sa padayon ninyo nga pag-upod kay Tita Wilma tag sa kahapon sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa ginapangatubang naton nga pandemic ang COVID-19. Kay Edilaos kay Nanay Isabel dira mayong hapon lang ha. Salamat kiyan kay Maria Teresa Hofalinia dira man sa Abada Sky kay Ethan
Jace Barrios Dote, salamat gid ha sa inyo pagupod kay Tita Wilma. Antes man si Tita We malipat, sino man dira nakakita sang senior ID kag booklet ni Nanay Auring na Aurora Obando, palihog lang idulong diri sa estasyon sa Action Radio bisan hindi nasuno sa iya ang kwarta. Importanteng iya booklet man kag ang iya sininga seniors ID, no, senior citizens ID. So salamat gid kag dira man gali latawe sa may West Candoni, no? Kay Chay Merly Gayamo sa Barangay West Candoni, boke kalipayan sa iya wala untat kapag pamati sa Action Radio. Halinin na kainday ni Nita Obero sa Candoni. Okay na Tita Wilma, magapaalam kita sa itong sinipagpangalagad sa This Is My Life karon nga adlaw. Ang ito naman Bible verse for the day nga mabilin sa inyo from 1 John chapter 3 verses 21 and 22. Dear friends, if our hearts do not condemn us, we have confidence before God and receive from Him anything we ask, because we keep His commands and do what He pleases. Okay, so paalam na. No choice. Salamat kid sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Standby sa may tawag nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.